Sa higad lang nagatulog, wala sang habol kag ulunan. Ang iba nagapinulaw, ginaagwanta ang katugnaw. Ginapaminser ang pagbutaw, may aras ang pamahaw. Imbis sa iskwilahan, ang ila nga padulong. Ulan init ginasulay, wala untat sang paglihong. Para makapangitas ang ila mapangayuan. Ukon makapamatay sang auto, ukon sa lakyan. Tanan lang nga diskarte, para lang makakwarta. Mineral plastic, ginapulot, bisan lata. Makita sa ila tsura, problema nga ginadala. Ang ila ginapamakot, hasta san o pabala. Ang pag-antos, saan pa makaluwas? Kas ano dapat timuon para nga makatibawas? Kas sila makapalag sa problema nga tawag. Buligan ta sila para sa ila nga boss damlag. Para masolusyonan ang mga kabataan niya kulang sa pag-atipas ang ginikanan. Nga nabatas nila pabayad, makita mo sa dalan kisa sa higad simbahan. Sila nagapangayo, wala si magol o konbayo. Ang kuya puno patapik, kagang lawas puro higo. Wala sila mahimo, ay shadow pa sila kabata. Ila lang ginapamisar kung paano makadata. Sa ila nga kagutong pagdala yung ginaantos. Ginapulot sa dalan ng pagkaon miski panos. Ila lang ginagwanta basta may unod. Andyan wala sila sa labotong halin man sa basurahan. Aton sila buligan, kag dapat nga uligdan. Bago makatuon sila sang bisyo kag madalman. Tagaantas ang tsansa, hindi nga pagpawalaan. Ay shadow pa sila kabata para magluklo kalibutan. Sino ang dapat basulod? Sino ang may sala? Sa ina nga sitwasyon nga ginpabayaan maglala. Tungod sa pabayaan kabuhi nagmiserable. Sa mga kabataan daw halos na nga magrebelde. Sa ila ginpaangkon ang amo sila nga bagay. Ang mabuhi nga wala sa poder ang nanay tatay. Sila lang nagapangabay kung tali madayon. Nga makitang ginikanan kag pamilya kumpleto. Pero sano kaayan na muna ang ila pamangkot. Nga matupad sa tulog kag aksyon sa ngugot-ugot. Para ilaman nga matilawan ng pagpalangga. Sa isa kagimikan nga tugay ng lagi na bangita. Simple lang ang ilahandong para mangin malipay. Piskantigado lang, importante nga nagaot danay.